Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami balantaw sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa San Enrique, 18 anyos, nakapanugid sa iya mga ginikanan kung saan ay sino ang nagpadol sa iya antes napatay sa hazing. Sa Himamaylan City, backhoe gitsunog sa mga armado nga persona. Sa La Carlota City, maghimata patay matapos magsuot ang ilang motor sa truck. Mga manunudlo naka-PPE samtang nag-distribute sa modules. Kag, nag-grant sa students nagdaog sang 100,000 pesos para mag-develop sang plastic nga matunaw sa sulod sang 110 days. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, soldado nga napatay sa engkwentro sa syudad sang Silay ang ginhatagan sang pasidungog sang ginlubong sa Badyangan, Iloilo. Baganihan ang pagkabig sa Philippine Army kay Private First Class Christopher Alada nga ilagin pasidunggan pinaagi sa ceremonial gun salute sa ginlubong sa Badyangan Public Cemetery sa Iloilo sang Sabado. Si Alada nga katapos sang 79th Infantry Battalion ang napatay sa nagluntad nga engkwentro batok sa katapos ng New People's Army sa Hacienda Raymunda sa Barangay Kapitan Ramon sa syudad sang Silay sang Agosto 20. Si Army Lieutenant Colonel J.J. Havines, commander sang 79th Infantry Battalion, ang nagpasalig nga magapadayon ng ila masupog nga tikang agud mapukan ang local armed conflict sa Northern Negros. Sang Sabado man ginlubong sang katapos ng Army upod sa local government unit ang bangkay ni Ka Pabling, ang isa sa mga katapos ng NPA nga napatay man sa amo nga engkwentro. Sa lubong nagpaanda man si Havines sa mga nabilin nga katapos ang rebelde nga dapat magbiya na sa hublag agud hindi madangatan ang natabo kay Ka Pabling nga husto lang ginbayaan sang iya kaupdanan nga NPA nga nalagyo sa tunga sang engkwentro. Sa number 9, sa Dumaguete City, ginatos ka mga mangingisda nagupod sa Fluvial Parade para pamatukan ang kontrobersyal nga reclamation project. Liwat ka nagtipon, kahapon ang pila ka mga mananagat sa nagkanilaing mga barangay sa Dumaguete City agud magpatigayon sa ila nga protesta batok sa Smart City Reclamation Project sang syudad. Sila nagpatigayon sa Fluvial Parade sa coastline sang Rizal Boulevard para ipanawagan kag ipakita nga sila ang nagaisa batok sa kontrobersyal nga proyekto nga ila ginasiling magaapekto sa ila nga palangabuhian. Padayon man ang pagprotesta sa nagakanilaing nga grupo kada Biyernes batok man sa proyekto nga ila ginasiling magahalit sa kadagatan. Damlag pa, si Mayor Felipe Remolio ang nag-withdraw na sang authority to sign para sa Memorandum of Understanding pero padayon naman ang ilang application sa Philippine Reclamation Authority nga amo ang isa sa mga usisa sang nasambit nga proyekto. Sa number 8, 100 million pesos nga balor sa nga Center for Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases nga building sa Provincial Hospital sa siyudad sang Silay ang igatukod. Isa ka groundbreaking ceremony ang ginsakdag kaina sa pagpamuno ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, lakip na si 3rd District Congressman Kiko Benitez kag lokal nga opisyales. Sa mensahe ni Governor Lacson, ang pagpatukod sang amo nga building ang magatugod sa healthcare system nga dungan pero separado nga magserbe sa mga nagabatsyag sang makalalaton kag hindi makalalaton nga masakit. 50 million pesos ang gikan sa pondo sang Negros Occidental kag 50 million naman ang gikan sa DOH Health Facilities Enhancement Program paagi sa talatapan ni Senator Bongo nga chairman
naman sang Health Committee. Sa pihak nga bahin, ginbisita man ni Lacson ng oxygen plant nga yara man sa compound sa nga Silay Provincial Hospital. Sini lamang nagdugang bakal ang probinsya sang oxygen gikan sa supplier sini bangod sa nagakaubos nga supply sa matag adlaw tugaman sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa number 7, ginpatigayon kailangang disinfection sa talatapaan matapos may isa kakatapos ang Comelec Bacolod ang napositibo sa COVID-19. Suno kay Atty. Katrina Trino Canya, ang elections officer sa Bacolod, naka-isolate sa karon ang katapos ang Comelec Bacolod kag nagahulat magpaidalom sa swab test. Sa protocol suno kay Trino Canya, 5 kaadlaw matapos ang exposure sa nagpositibo amo ang pagpaidalom sa swabbing. Sabado ang ulihin nilang exposure sa nagpositibo. Damlag pa, nagsiraman ang Comelec Bacolod matapos ang 3 ka personnel sini nga nagpositibo man sa COVID-19. Sini lamang nga hapon nakabaton sa memorandum ang talatapan ni Trino Canya nga nagasiling ang acting provincial election supervisor nga si Attorney Fatima Aspan ang temporaryo nga maging elections officer sa Bacolod kag ang talatapan sa provincial election supervisor ang magapatigayon sa voters registration subugod buwas nga adlaw para sa Bacolod. Sa number 6, 3.5 milyones pesos nga balor sa heavy equipment ang ginsunog sa mga armado sa Himamaylan City. Ginsunog sang wala pa makilalaan nga mga armado sang Sabado ang backhoe nga nagabalor sang 3.5 million pesos sa Sitio Bulod, Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Suno kay Lieutenant Arturo Margalio, Deputy Chief sang Himamaylan PNP, isa sa 4 ka suspect ang nagapapanaog sa operator nga yara sa grader nga amuman ang caretaker sang Farm to Market Road project sa lugar. May ginpahayag pa suno sa pulis ang suspect sa operator may angot sa duta nga wala pa mabayaran. Pagpanaog dito na ginsunog sa mga suspect ang backhoe kag nagpalagyo. Ginausisa pa sang kapulisan na identity sa mga suspect kag kun bala silang katapos sang rebelde nga grupo. Warmest greetings to the DigiCast Negros family on its first anniversary. The 1987 Constitution recognizes the invaluable role of the free press to a vibrant working democracy and to the overall development of our society. I thus congratulate the DigiCast for promoting its brand of responsible online journalism and information broadcasting for the benefit of all Filipinos, not only in Negros but all over the country and abroad. Thank you, and may you have more success in the future. Sa number 5, maghimata patay matapos magsuhot sa truck ang ilang ginasakyan nga motorsiklo. Patay ang 21 anyos nga si Angelica Manansala kag ang iya 16 anyos nga himata nga amo ang nagadala sa motorsiklo matapos magsuhot sa idalom sa truck ang ilang motor kahapon sa highway sa Barangay Cubay, siyudad sa La Carlota. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan lang ang truck gikan sa city proper padulong sa Barangay La Granja. Sa hinali na lang maglapaw gikan sa pihak nga lane ang motorsiklo kag nagsuhot sa idalom sa truck kabangdanan nga sila ang nabungguan. Sunod pa kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, posible nakainom ang biktima bangod sa nagapanimaho pa sila sang ilimnon suno sa mga nag-rescue. Gindala ang duha sa ospital pero gindeklarar na nga dead on arrival. Gidetain man sa La Carlota PNP ang driver sa truck. Sa number 4, naglabot na sa 86% ang utilization capacity rate sa mga ospital sa Bacolod samtang padayon naman ang pagsaka sang COVID-19 cases. Inisuno kay M. Ang Executive Director sang Emergency Operations Center.
Ang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang yara naman sa maximum capacity para sa COVID-19 isolation bed sini sa emergency department. Bisan ang pila ka mga private hospital ang hindi man magkadali-dali baton sang pasyente, ilabi na nga ginakulang ang mga isolation rooms para sa mga COVID patients. Ang Riverside Medical Center nagpagwa man sang advisory nga tungod sang kakulang na sang medical personnel, hindi anay sila makabaton sang pasyente para sa OB pediatric cases, preterm cases kag pediatric critical cases. Ang mahinay nga pag-turnover sang RT-PCR test result sa mga pasyente kag ang dugang nga pag-inabot sang walk-in patient sa ospital ang kabangdanan kung nga hindi estable ang sitwasyon sang ospital. Bisan ang Bago City Hospital ang temporaryo nga hindi man makabaton sang pasyente until further notice tungod wala na sang bakante kag presensya sa mga COVID-19 patients bisan sa ila triage tents sa ospital. Sa number 3, naging masulhay ang pagbukas ang klase sa monitoring sa Negros Occidental Schools Division. Magluwas na lamang sa pila ka mga eskwelahan nga wala makapanagtag sa modules bangod sa disinfection. Sunukay Ayan Arnold Arnaiz, ang PIO sa DepEd Negros Occidental Division, may eskwelahan sa Victorias kay Binalbagan ang nagpaiway-anay sa distribution sa module para mag-disinfect bangod sa exposure sa COVID-19 cases. Subong man nga adlaw ang last day para sa enrollment suno sa kay Arnaiz, pero basta wala man nagasobra sa 20% sa total class days ang na-miss o kung wala maeskwelahan sa estudyante, sarang sa gihapon sila ma-accommodate sa eskwelahan. Nagdangat na sa 79% ang nakapa-enroll base sa datos nila sa Biyernes suno sa kay Arnaiz. Sa Negros Occidental High School naman, may pila ka mga ginikanan nga nagpila sa help desk para paturon ang enrollment status sang ilang mga kabataan. Patag ni Mila Abanales, Assistant Schools Principal, pila sa concerns ang mga wala sa master list ang ilang kabataan o kung may double entry. Kung sadto, mga 80% ang nagpili sa digital distance learning, karon nagnubo ini. Mga 50% karon ang nagpili sa digital distance learning, kag 48% ang modular print. Nakahanda naman ang mga classroom para sa limited face-to-face learning in kaso nga matugutan ini. Tag 25 ka mga estudyante sa kada classroom ang pagatugutan. Subong nagnubo ang digital, nagdamo amon nga print. Kay tungod na. So maybe tungkol sa ilang mga hindi kuan ang ilang mga resources bala nila, ang ilang mga cellphone hindi nagid amo na ka inabalang makuha niya nagid ang tanan niya ang mga lessons. Ang iban mga reasons man sa mga health, ang mga tamata nila daw hindi nagid mayo. So ang iban ang load is not enough. In behalf of the city government of Silay, together with all Silaynots, I would like to take this opportunity to congratulate the DigiCast Negros as you celebrate your first year anniversary. We rejoice with you on this momentous occasion. In just a span of 1 year, you have drawn more than 80,000 followers on your social media platform and reached over 4 million views on your Facebook page. Padayon sa pagserbisyo, padayon ang pang-asenso. Asenso Silay, asenso sang Panimalay. Thank you and God bless. Happy first year anniversary DigiCast Negros. Congratulations and more power. Sa number 2,
Mga manunudlo ang nakasuksok sang PPE samtang nagapanagtag sang module. Sa iba naman ng mga eskwelahan, sa iban nga bulutuhan, nagpanagtag sang modules bangod ginagamit pa bilang quarantine facility ang ilang school campus. May report si Nico Delfin. Nagapinarik-parik ang pila ka mga ginikanan pakadto sa mga bulutuan para magkuha sa mga module sa liwat kapag bukas ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan humalin kaina sang aga. Gani ang mga manunudlo ang nangin masako man nga nagatubang sa ila samtang suksok ang mga personal protective equipment o kon PPE. Kadungan sini ang masako man nga pagprinta sa mga manunudlo sang dugang nga modules nga paggamiton karon nga bukas na ang klase. Ang Iloy nga si Mary Jane Villanueva naghingagaw naman nga ma-enroll ang iya duwa ka mga kabataan sa grade 1 kay grade 2 matapos nagpaidalom sa quarantine. Dito kay bala mo nakapuli kami sa Mainland daw nag-quarantine kami dito ka ng bakasyon. O at least nang okay na kamusubong. Okay na. Suno kay Angelica Taroballes, principal sang Alfredo M. Montelibano Senior Elementary School sa Barangay Villamonte, ginalauman nila nga magasaka pang kadamuon sa mga enrollees karon nga school year. Ilabi na nga madamo sa gihapon sa mga estudyante sa private school ang nagatransfer sa mga pampubliko nga eskwelahan. Mga 95% na kami sa amon enrollment. So more or less, damo pa, nagahingagaw. Kasi syempre, ang ginikanan, bala, may mga obraman mo. Paglain, simple last time. Sa Don Alfredo, kailang students? 614 last year. Way back, sang wala pang pandemic, that was 580 something. Nag-increase kami actually. Pero hindi kasubong sang nagligad nga school year. Mas handa sila sa pagbalik sang klase karon nga pandemic. Joke, so may slide gid nga pangapa. Subong daw ka very ready na gidya. Kaya na gidya padayon para sa bata. Ang mga manunudlo gikan naman sa katupad nga Corazon Locsin Montalibano Elementary School, temporaryo man nga sa AMSES na nagtagsang modules. Ang ila eskwelahan ang temporaryo nga ginagamit abing nga isolation facility sang syudad. Kung makita natin sa likod ako, okay man ang aton nga mga bond papers nga gamiton natin sa aton nga reproduction sa modules. At the same time, sang pag-ano ko gidire, yung tagaan, pag kami dugang ng risograph sa aton mga LGU, no? Para nga dugang sa support sa aton printing, pag-reproduction sa aton SLMs. At magluwa sa mga modules, maging panagtagman nga tablet ang eskwelahan para sa grade 2 students nga gintalana para sa offline digital learning. Oo, kaya na sila nga 30, hindi na kami magatag sila sa hard copies ng SLMs. Bali, digital offline na ng ilang modality. Oo, modality nila is digital offline. So, ano na siya. So, savings in terms of time, efforts, and resources. Kaya ara ng atong tablet. May mga blended learning naman ang ginagamit sa mga pampublikong eskwelahan sa secondary level. Kaina, nagsugod man ng online orientation sa mga manunudlo sa mga ginikanan. This parents orientation only for the grade 8 department. So, as you can see in the screen, we are the teachers of grade 8. So, Ginalauman sa pamunuan sa mga pampublikong eskwelahan nga magabaskog pang suporta kag koordinasyon sa mga ginikanan sa ilang mga maestra sa idalom sang nagapadayon nga blended learning modality sang Department of Education. Ini samtang ginapaabot ang posible liwat nga pagbalik sang face-to-face learning karon nga pandemic. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Banwas ng San Enrique, 18 anyos nga solterito nga ginhazing mismo sa adlaw sa iya nga birthday. Nakapanugid pa sa iya mga ginikanan kung sanay sino ang nagpadol sa iya pila ka minutos antes nga napatay. Yaring report. Subong man kung tani ang first day sing 18 anyos nga si Mark Lester Miranda sa grade 11. Pero imbis magkuha sa module, nakahaya sa balay sang iya nga lolo nga si Domingo Escribano sa Barangay Ginturilan sa San Enrique. Birthday niya sa Setyembre 3, kag nag-inom-inom pa sila sang iya nga mga abyan sa guwa sang ilang nga balay. Sunod sa isa sa mga upod nila nga si Lorenzo Miranda nga tiyo man ni Lester. Mga alas 10 sang gabi, antes sa bispera sang iya birthday, hinali na lang nagnilakat ang tatlo nila ka mga upod, inom, kag nagsunod si Lester. Oh, Anong bali la? lakat mo sila. Gulpi lang. Ano sila mga bang rason? Kuha naman. Una lakat ang tatlo. Tatlo daw. Susundan, 9 months sila. Lipod sa ila ihibalo, gin-blindfold si Lester kag gindala sa isa ka lugar, kag didto naging patigayon ang initiation o kunang pagpadol sa iya. Nakainom sila tanan.
Sa barason ng mga inadlaw, nadeparahan na sang lolo ni Lester nga nagakiang-kiang na siya kon maglakat kag nagabatsag na sang paghilanat pero ginapilit ni Lester nga pawalaan lang. Pare ko di kapung ko. Pare ko kapung ko. Kita ko dalakat na da. Dengan payunan ni Blampaaya. Tunog. Ano ba? Hindi nagkata sa ako na sa gabi na kapung ko sa dalang tawag TV. Nang ko to nga patay sulay-sulay mas talite. Nalangaan ka man gabay. Namay na ko tay. Namapuli ko tay. Setyembre 8 sang gabi, ginkurog na si Lester. Sa panaysayon niya gintuad sang iyang mga ginikanan sa San Enrique PNP, mga alas 5:30 sang kaagahon sang Setyembre 9, nanugid na siya sa iyang ginikanan nga ginpadol siya sang 3 ka mga kaupod niya sa inom bilang initiation sa ilang fraternity. Sunod sa Deputy Chief sang San Enrique PNP nga si Lieutenant Sammy Gasataya, Marso pa ko tani i-initiate si Lester pero ginulat nila ang iya 18th birthday. Kuno nga hindi nang galaan. Halit sila na isang balaya? Oo. Nag-celebrate tayo sa birthday yan? Celebrate tayo sa iyang birthday. Tapos mga alas 10 ng gabi, nag-ilingom sila. Tapos nagkanto sila kuno, nagbuwa sila pa sa din ko nga lugar din siya i-initiate. Galing ko yan na pamilyaran, naging blindfold sa. Karoon ng alas 12, kalauna nagbalik si Abalay. Sa post-mortem examination, nakitaan nga puno sa mga lagob ang likod sa paa kag buli ni Lester nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Importante ang iya ginbuyan nga mga statement antes siya napatay. Bangot iya nasugid kung anugid ang natabo sa iya kag kung sanday sino ang may kahimuan sini sa iya. Pero lang katunugin siya sa natabo na patay siya? Okay, di na magbantay. Pero para at least siguro, matagaan mo ng justisya ng pagkamatay siguro. Nabatsaga niya man siguro sa akin na opinion. Nabatsaga niya man siguro nga doon, hindi na siya magbugay. So, Desidido ang pamilya nga pasakaan sa kaso nga pagsupak sa Republic Act 11053 o ng anti-hazing law ang 3 ka mga nag-hazing sa biktima. Sa Good Vibes, mga estudyante gikan sa Negros Occidental ang isa sa 5 ka grupo nga ginhatagan sang 100,000 pesos ang isa ka NGO agud to ma-develop ang ilang nga project nga plastic nga sarang matunaw sa sulod sang 110 ka adlaw. May report si Romeo Subaldo. Sa Wala Usik Challenge ang ipatigayon sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, may mga grupo kag kumpanya sa bugos nga Pilipinas nga nagapitch sa ilang produkto nga makabulig pahagan-hagan sa basura kag gamit sa plastic. 41 ka mga teams ang nagpitch sa ideas kag 18 ang ginpili. Pinaagi sa isang hackathon, ginpaidalom sila sa training kag ginpa-present sa ilang mga produkto kag ideas. Paano ta ma-redesign ang mga produkto, mga systems para madula ang single-use plastic or disposable packaging. So, amo na siyang call sang sininga hackathon na may laylain ng mga teams nga mga kumbaga tuga compete sila for the best idea, but at the same time it's also a place for people to gather and learn and improve their ideas before they pitch and they compete. Sunod sa Executive Director sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nga si Dave Albao sa 18, may 5 ka mga grupo o kung teams nga ginpili bilang magabaton sang tag 100,000 pesos para mag-develop pagid sa ilang nga produkto. Ang One Bag nga nagagamit sang returnable kag reusable packaging sa online shops. Ang Tabo, a slow market o kun ang pagbaligya sa mga langgaw pati sa iban pa nga mga produkto nga wala nagagamit sa plastic. Ang SADS o kun ang single drop refills o kun nagakatunaw nga suludlan sang habon imbis nga sachet. Ang Wheel Forward nga all-powered circular fashion nga pwede ka lang makarenta sa mga bayo nga pang-adlaw-adlaw kag hindi mo na kinahanglan nga magbakal sa bayo. Ang mga bayo ang isa sa mga nagadamo man nga basura. Kag ang Agubay, mga taga-Negros nga estudyante nga nag-develop sang cellulose-based bioplastic nga gikan sa pasi kag nagakatunaw ang plastic sa sulod sang 110 days. They want to use agricultural waste like halin sa mga humay, kag sa mga sugar cane, kag even sa mga mais nga mga waste products nga himuon nila cellulose nga himuon nila plastic nga nagatunaw. Okay. No? Sa malusod nga tuig, liwat nga lantawon ang ilang gin-develop o kun ilang gin-improve nga mga produkto. Lantawon sang PRCFI kung balasarang mahimo ang mass production sa ilang produkto para dako ang mga epekto sa palibot sa pagpahagan-hagan sang basura. Barb, grabe, estudyante pa lang ang muna ni Maminsar. No? Nakuya ko Gani. Tuod. Pero grabe, Ming, no? At least inang mga ideas like that, ginasuportaran, kag ginahatagan sa opportunity nga ma-develop. Sa lamharon nga edad.
nami Barb kay ang ini nga project sang PRRCFI para siya sa tanan nga mga organization all over the Philippines. Kag out of 40 plus, 5 ni sila nagtap. So sa 5 ni mo isa ka taga negosyo mo nilaya. Halin daw sa moto, halin sa pase sang pase imo nila plastic. Kag eventually matunaw siya in 110 days. Kabay pa further ma-develop ninyo. Kay helpful ang hindi nga process ang mga advocacy and projects. Supported siya actually sa DOST Barb. Ang ini nga project. Grabe na yung idea sila. Gawin ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.